Masanag ang dalanon sakop sa Barangay Tanza, Timawa Zone 1 subong nga Disyembre bangod ang magtimbang nga dala ng napalibutan sang nakahilera nga Christmas trees. Hindi lang simple nga Christmas trees kundi human sa nagkalain-lain nga mga recycled materials. May himo sa plastic, container, straw, kahoy, buri, kag madamo pa. Kada tuig na andana nga himuon sa mga residente ang pagtipon sa mga mapuslan pa nga materyales kag ginahimo nga Christmas trees. Sa unang lantaw, hindi kagid maguna-una nga ang mga nagalabay o kung ang mga nagalabay nga recycled ang mga dekorasyon. Pero kung himutada na, maapresyar mo gid ang kauti kag pagka-artistic sa mga residente. Bisan nga contest ini. Hindi ko mabatsyagan sa mga nagpasakop ang kompetisyon bangod ang nagapangibabaw ang espiritu sang Paskwa dala sa paghugpong sang isa kag isa. Gindeklarar nga kampyon ang entry number 2. First runner-up naman ang entry number 16. Kag second runner-up ang entry number 10. Ang bilib kami sa amon nga design sa amon nga Christmas tree nga bilang in the forest ang amon nga mga alin ba lang amon ginapanggamit bala.